Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight ka ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden. Si Matinion, si Athea Kim Iriman, salamat gid. Si Neo Saison, good morning Action Bri. Amo mana di sa Bangga Silin Homes. Sa barangay Estefania, ang 4 lanes, 2 lanes na lang. Labi na gid mag peak hour sa hapon, nagasto pa sila para mag 4 lanes himuon malanggali talipa pa. Nga parkingan Action Bri. Tuod no. Ginsemento para parkingan kag talipa pa. Kadlawan. Anyways, mga ka-action, subong adlaw, umpisa na sang alert level number 1 diri sa syudad sang Bacolod, mga ka-action. Ang Negros Occidental, alert level number 2. Ini may connection sa COVID-19, COVID-19, mga ka-action, nga sitwasyon naton karon, ano? Ang probinsya nagpapanaog na sang executive order sang alert level number 2, umpisa subong tubdob sa 15 sining bulan sang Marso. And sa Bacolod iya, alert level number 1. Duway pa man sang EO nga napapagwa si Mayor Bing Leonardia latulaton naton kay tilain gid man ang alert level number 2 kag alert level number 1 basi may mga pagbago, like for example abi sa mga curfew abi, ang pagbaligya sang ilimnon nga makahulubog, ang mga bars naton, ang capacity, amo na nga sitwasyon. Pero check na to rabi sa linya si Vice Mayor Elcid Familiaran, mga kaksyon. Ano bala ang 2 kag ang 1 kag ang 3 daw wala na gid man masyado dako nga kinalain, no? Ambot lang kun basi number na lang ning kinalain sini, pero ang senaryo, ang pagsinalayo sang publiko daw amo na malang tanan, ano? Sa nambal ko na gani, mga kaksyon, may araya sang mga baligyaan dis Bacolod sa mga kilid-kilid bla, sa mga kilid sa merkado, ngang ilang nga mga naga-entertain bla, or ang ilang sini nga mga nagabaligya, mga wala na nagasuksok sang face mask inang iban, no? Kabudlay bala, no? Ang iban, ginhawagid nga halong, pero may ara sang wala nagahalong. We don't know kung nakaintindi ini sila o kung waay sa ila sini ginahimo. Ti hambal ko kagabi gani, lapit na ni duha ka tuig sang nag-umpisa gid si COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas.
sulit-sulit na malaning hambal naton nga face mask, face shield, social distancing, dira alcohol kag iban pa nga prevention against COVID-19. Gapakwala ni sila guro gapa wala-wala lang bla, no? Gapa wala-wala sang sitwasyon. So bisan saway-sawayon musla ba kung kaisa daw wala gid iya sang gana nga mag face mask mga kaksyon. Kwaon talanga kay kabalo ka ang chairman sang IATF ang wala ang kwan ang chairman mga kaksyon sa ilota kay Sir Hilangre daya. Ang chairman sa IATF si Vice Mayor Elson Familiaran, no? Pero basi alang-alang pang sining nga time basi ara mabala sa kunanong activity pakaronan ta. Diri kita, no, kay kahapon, liwat ka nagbukas ang Alangilan National High School sa face-to-face nila, no? The only school diri sa Bacolod nga nag-umpisa sang face-to-face nila sang nagligad tong binulan daw Enero, gin mo pag-umpisa sang Enero. Pero pagtupa iya sang Pebrero na untat ato mga kaksyon because nga inang mga kaksyon inang nagsaka ang alert level number 2. We have on the line mga kaksyon Online sa hotline. si Sir Richard Hilangre, ang President sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Sir, may aga dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod, sir. May Action Right sa Tagpalamati isang Action Radio. Good morning. Salamat sa time, sir. Subong alert level number 1 kita diri sa Bacolod, pinaka-nubo na ni siya nga classification and nagbalik naman si Alangilan nga nag face to face. Pero sir, sa inyo nga hanay sa mga teachers sa mo sini nga situation ta scenario sa Bacolod, ano gusto nyo na gidman kung tani, sir, nga madugangan ining eskwelahan sa Bacolod nga mag face to face, sir? So, ang aton mga teachers, including our parents, pag mga students, tuyang naging action ba yung mga face-to-face classes kay after almost 2 years na nagpanirado kita. So, wanagit, ang nakapoy naman ang aton mga ginikanan, ang aton yung mga teachers, nakapoy naman sa sige pang prep modules, pangitaing, and then pang people day, no? Pag nakita natin nga sa pagpataas ang kalidad sa aton edukasyon kung self-learning modules, nagadepende niya sa kapursigido sa isa kabata kay meaning self-motivated siya kinanglan. Tunan niya ginina. So, on the other hand, kung narang siya sa eskwelahan, ang isa kabata, nakita sang teachers, kung ano ang iyang mga weaknesses, kung ano ang pag-diagnose na sa teachers, kung paano ang mga buligan na mag-learn siya. Sa udwa lang daw isa kasimana, daw rin sakto na nanay siguro na makita lang sa ating teachers, maka-interact siya sa estudyante, pag mabalaan niya dayon kung paano mataas doon ang kalidad sang iibalo sang ating estudyante action right. So, nagadali na gid ang aton mga teachers no pag ang situation subong very favorable single digit na lang ang aton nga COVID, so kabay pa nga mag sige-sige ni kay kami mismo nagadali gid nga pataas ang ibalo sa aton mga kabataan at mahimo naton ini paagi sa kinatawag na face-to-face modality action right. Pero tanan nga mga buluthoan karon diri sa Bacolod, Sir Hilangre, sir, so far na plastar na gid man ini sa new normal anay nga sahi sang pagtuon, sir, no, pagtudlo, like for example ang distansya sang mga bangko, ang pagsulod mo may ara sang mga alcohol or ano pa nga mga precautions, sir, plastado na gid man. So, sa atong Bacolod City Division, may ginpilapan kita nga mga school readiness block kung ready ng imong eskwelahan. Sige na pira kung may mga alcohol ikaw, may mga watch area ikaw, and then vaccinated na lang mga teachers, vaccinated na mga estudyante. So, may talaksan siya nga
kung makapasar ikaw daw ang isang eskwelahan, buksan ng face-to-face. And then, nakita natin sa listahan sa sobra ka 70 schools, elementary ka high school sa Bacolod, majority, no? Majority, mga sobra 90% na ginrecommend na for expanded face-to-face. So, subject paniguro sa validation sa atong division, with concurrence siguro sa aton local executive, tanawon kung ready na gid na nina. So, may natala na sa March 8, March 14, March 28. So, tanaw naton kung after validation kung kaya na ini sa mga eskwelahan. So, ginapabot naton nga majority kaya na gid kay jutay na naman ang eskwelahan nga daw wala diri sa recommendation ng mga dagko na gitang eskwelahan daw wala diri including ang Dumana National High School, ang Bacolod City National High School, ang Domingo Lacson, na pamamakadagto ini nga mga eskwelahan. So, mauruli, iniguro sila sa pag-open niya action by. Sir Tubig, sak mga pilagid ang bulutuan tadi pampubliko sa Bacolod, sir? 70 pila? So, hindi ko kata daw mga 74 na kami mo. 74, 74, oo. Daw, 22 ka high school, kag 45 plus ka mga elementary. So, hindi na ko ka-exact na action by No problem. Pero muna, mga 90+% nga preparado, magluwas lang sang dalag ko. How about, sir, sa mga teachers naton na all of them nakapabakuna na gid man, sir, except lang sa may arasang Comor Abe, ano? So, atong mga teachers, wala gid problema kay kung mga dagko nga schools, may 8 dira uro, may 10. Amo lagi man nabilin kasi may valid reasons mo sila. Pero sa mga gagmay nga mga schools siya, 100% na vaccinate na sila. Ang atong estudyante ginamonitor ma kung sino ang na-vaccinate daw estudyante siguro doon di pa gitama ka namo. So, isa ina ka criteria nga maka-intra ka na sa face-to-face o nabakunahan ikaw kung ang nauna nga mga estudyante pag face-to-face na kang makita, ini sa una pa bakunahan nyo do kasadya na dito sa eskwelahan. Kapag na-wake-on effect naman siguro, at ibaw do kasadya sa sila at bakuna lang po. Correct. So, mo na kabay pa nga ma-open ang mga vaccination centers natin diri para sa mga 5 to 12, 12 to 18 years old para nga mapadali nato ng pag-open sa Class Action Board. Sa nagligad, may report, sir, nga ginpapanaog si IATF and DILG dito sa national. Na kung ikaw isa ka empleyado sang gobyerno nga wala ka na bakunahan, obliged ka nga magpasa sang RT-PCR test result nga negative sa 50th and 30 nga pizza sang bulan, ano? So, the same man, sir, maybe, siguro sa mga teachers na nga unvaccinated, ano daw gina-require? Subong antigen or RT-PCR test? May ara ka mo na, sir? So, gyapon na siya. Primero, RT-PCR gina-to. So, we hope nga bisan antigen na makakonsiderahan na lang kasi mahal-mahal mo yung RT-PCR. So, and then, antigen test, hindi na lang na 300 o kung 500, ipadala na isang automatic action by. Ay, sige. Amo na, kumbaga daw gaayo, kamo nga dira lang yan. Kiti daw, kuhan gina, sir, no? Nang protocol gina subong, sir, no? Protocol gina siya, subong alert level number 1 makita, kabay pa nga makonsiderahan niya kay ilaman na yung choice. Kaya may mga valid reasons, mga sila according sa ila, kag wala pa sang laing nagapilit yun sila. Tapos araman sila sa mataas na risko. And then, all over the world right now, sa nagatanaw kita sa gira sa Ukraine, sa nagarali dito nga mga Germany, ato daw 100,000, why man tuwan is nagabas majority na. So, meaning, nakita nato nga mismo ang mga first world country, nakita nila guro nga ang COVID, nag-endemic na siya, maka-control na. So, we hope nga mag-sige-sige ni action right. We hope nga after sa May 9 election, mga single budget ng yapon ng atong COVID para mga sige-sige nato ng atong expanded face-to-face classes action right. So, ini, sir, ang mention mo kay na nga may subject for recommendation after the validation. Saan o taning ginalauman mo, sir, nga makonsider ini? Saan nga mga pizza abisining Marso or Abril? Inigiguro nga si Mana, makakabalo na kita kasi may mga schools na nakita natin sa schedule
ng March 8 ng ilang opening. So, we hope na makauna-una sila ya. Yung iba, nasunod na lang. Mhm. At mabalaan na natin action ba kay we understand nga ang division office ko, i-recommend niya man sa region pa dito kag i-validate pag hindi na kung kaya pag hindi na action ba. Pagintindi naton may dako nga poder diri ang LGU. Si Mayor Bing niya, sir, kumusta? Nagapakawa man sa sang statement regarding sini nga approve ara na ta sa single digit, okay na, may ara na sila, sir? So, nagadepende sa local school board nga nagapungko. Makita dira kay ara dira si Mayor kag si Councilor Sito Nubero. Favorable man ang pagtanaw ni Councilor Sito Nubero. Kay tinakita yaman nga nagbubo naman ang COVID kag ang atong mga eskwelahan. Kung sa mga girap ka combat ready na, no? Handa na gid sa patagawayan kung sa mga literal term pa, no? Oo, kayang-kaya na gid action day. Lastly na lang gid, sir, may nagapamangkot gid yo kay anak ya posible way gid nagpabakuna abi sa nahambal naton pirmi nga wala mandatory ining vaccination. So hindi siya anay maka-eskwela face to face, sir, kay way na bakunahan. Self-learning modules na ginagawa na yung action day. Kay para nga matanawan na yung safety sa kabataan nato. Sige. With that, Sir Richard Hilangyo, sir, salamat sa mga serbisyo sini nga aga. Thank you so much. Good morning, and God bless sa aton tanan, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you, Action Break. Sa pagpalamati sa Action Radio, may daan mo. Salamat. Good morning. Action Hotline. Ato presidente sa mga manunodlo diri sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation makaksyon si Sir Hilangri, ano? So suno sa iya, gusto na gid nila mag face to face. Oo naman, gusto na gid sa mga kabataan kag sa mga teachers, no? Kadamo sang factor. Una, ang mga estudyante kapoy na gid sa module. Bisan maghambal kitang module kagamay kanipis, pero kung wala sang personal nga attachment dito kay teacher nga nagatudlo amo ni siya, budlayan gid ang bata mag-answer. Prangka gini nga istorya. Ikaduhang online, masakit ini sa gasto sa ginikanan. Kay ting imo sa nga wifi, data dira, kag masakit pila ka adlaw sa mata sa mga kabataan kay sige na lang tutok sang laptop nila apisar nga tag pila man lang ka oras daw 3 hours man lang. Pero hindi gidya manami mga kaksyon nga tudloan tang kabataan sina. Gali kiti arite sa mo sining nga realidad. Ikatatlo ti mga teachers ta kinanglan na gid man nila nga daw na basi nagtulok-tukan ng ilang nga tinun-an bla. Nami gidya kang mga teachers ta ngara sa bulutuan mo. Ga-enjoy ni sila bisan naga-ugtas sa mga estudyante pero ang tinutuyo among paghatag sang husto nga edukar sa kabataan, gustong-gusto na gid sa mga manunudlo ta. Sige, no? 9:08 mga Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton dugangan tangaton sini nga pagpangalagan. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning, ang
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang Ayan, no? Sa gida patigayon iyang survey forti kadako sang mga labaw nila panguntra or sa ila sining nga mga panguntra mga kaksyon, no? 1,500 respondents, no? Pebrero 11 tubtob GC size ining survey mga kaksyon sang Publicos Asia. Pero tigalingiti ang respondents niya 1.5 man lang, no? Ang botante sang Pilipinas milyones mga kaksyon, no? 60 plus million. Ati sulo survey pa man lang ini. So ining survey gani talaksan ini mo sa mga pangontra nila nga duha nga maghimakas pagid para malabawan nila ining tandem iyang BBM kag Sara. Sinong presidente mo? Amo na? Oh, grabe, no? Di ayos. Sa kuha naman, no? Sa mga nagapapili senador mga kaksyon, sa Okta Research naman iya nga survey, senatorial survey mga kaksyon, nagapanguna diriyo si Anay Senador and now Antique nga House Representative mga kaksyon, Loren Ligarda, no? 1,200 respondents, 66% ang buto nga nakuha niya. Pwerte, no? And nagapangadwa diri amo iya si Rafi Tulfo sa 63% niya. Bisan hindi na niya action El Rey, action Nilmar maglibot ka mga panya, madaog na lang ni si Tulfo. Pwerte, madaog na lang gid iniya mga kaksyon, ano? Amo ning pangadua kag nagapangatlo diri si Alan Peter Cayetano, 61% mga kaksyon, mga kilala nga mga tawo, no? Pero ako naga-invite ko mo sa mga botante, depende sa inyo, no? Naga-invite ko sa mga botante nga testingin nyo man check abi ang mga independente naton nga mga kandidato halin sa presidente down to councilors. Kay madamo sa mga nagapapili independente nga mga maayad nga mga tawo man kun leadership ang paghambalan.
Oo, i-try nyo man skandang inyo sa nga mga makitaan nga mga names abi. Ilabi na gid sa panahon sang eleksyon or kampanya abi. May mga names dira nga mga independent candidates mga kaksyon nga the best man for leadership nga ginatawag. Amo nang pangabay naton, hindi ta mag-focus gid lamang dira sa mga slate kung sino ning mga ara sa linyada. Amo lang gina bisan ina nga mga personality kabalo nagikita nga duway man kapasidad o galing nakaupod sa amo sa nga baskog nga mayor or presidente o kon gobernador ano nga sitwasyon da ginbuto nyo man gyapon bisan nga daw waywaay man. Amo nang aton pangabay pangita kamo sa iba na testingin nyo mga independente diri sa Bacolod kadamo diho sa mga independente nga pwede nyo gid man itestingan nga butuhon kag papungkuan nyo na sa konseho. Dili ko yung magmono kiti mabudlay na inan. Pasensya na lang kay Sir Frank Carbon ano kay dapat interviewon ta pa siya sa alert level number 1 pakarunan ta na lang oras ko medyo kulabos na. Sa 89 Diaz anabilin kag eleksyon na mga kaksyon. Vote wisely mga kaksyon na para sa ikayo sang aton sini nga pungsod. Aksyon Radyo. Sa ngalan sang regular nga anchorman, aksyonar tayo po ni Aksyon Brian Morden, nagapasalamat gid kag nagaagda ka sa inyo sa iban pagid nga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod karon sa odto, Aksyon BBB para sa mga fresh nga mga balita, Aksyon Reports Afternoon Edition karon sa gabi bati ay naman kita sa Aksyon Firing Line kag Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric Magbanwa karon sa gabi sa Aksyon Marlon opo dia kay day off ni Aksyon Eric kag natabuan gid Aksyon Elorenga birthday sang amon nga Aksyon Eric Magbanwa. Happy birthday